Sa number 2, cell number 5 sa sanitary landfill sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Ginaulaan na sang basura bisan wala pa sang ECC. Nakuhaan sa video sa isa ka residente sa Barangay Felisa sa Bacolod City ang aktual nga pag-ula sang basura sa cell number 5 sang sanitary landfill bisan wala pa sang abiso gikan sa syudad nga ginagamit na ini kay sang aga. Giliyon man naging kumpirma ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga nagaserbi man nga bilang officer in charge sa Bacolod Environment and Natural Resources Office sa Convenro nga sang Hulyo 30 ila ginisisyonan nga gamiton ang among nga cell sa sanitary landfill sunod kay Mayo. Nagpabalo na sila sa Environment Management Bureau Negros Island Region apang wala pa ini makasabat sa syudad. A pesar nga wala sang formal nga permiso gikan sa EMB-NIR, nagdesisyon na ang syudad nga gamiton ini bangod nagaawas na ang cell number 4 kag hindi na ini sarang pamahabuyan sang basura. Ginako man niya nga wala sang Environment Compliance Certificate o ECC kag Notice to Proceed ang cell number 5 bangod ini ang sugdan pa ang proseso kay wala pa man sang ECC ang cell number 4. Hindi na makahulat pa ang syudad nga makuhaan anay sang ECC ang cell number 5 sunod kay Mayo bangod delikado na ang kahimtangan sang cell number 4 kay ginapalabi sa syudad ang ikaayo sang pumuluyo. 3 ka hektarya ang kalaparon sa cell number 5 kag ginapaabot ini nga mangin operational sa sulod sang 2 3 ka tuig sa August 20. Magapatigayon sang isa ka public hearing ang EMB-NIR agud maklaruhan ang publiko may angot sa kahimtangan sang landfill kag sang ECC sang duha ka mga cell. Nag-notify kami, then no response coming from EMB. Kasi ang samon, hindi mo pwedeng hulato na mo ng reply nila nga puno na kag delikado na ang cell number 4. No? So that's why we proceeded with of course proper notice. No? Wala And na choice ang city. correct. Kasi puno-puno, nag-attorney. Correct. Cell number 4. Yes, cell number 4 has been operating way beyond sa iyang projected lifespan. Si cell number 4 natapos na siya in 2024, kung di ko magsala, and then supposedly puno na siya by early last year. No? So, ging sige lang siya operate. Of course, pending the construction ng cell number 5. No? So, that's why nag-decide kita na gamitan ng cell number 5.